komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:34. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig, Aksyon BBB in short, magapalayag na sa sining oras. Tubdob kita sa taglalauna 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Handa na sa pag-file sa ilan na tipon nga mga informasyon mabatian ta sa dili ginamang madugay sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Kamusta mga kaaksyon namon sa kanginan? Apisar nga masalimot ang aton sining condition, especially ang pag-sinalayota sa sining adlaw sang Lunes. Pero wala kita choice. Tumanon ta kung anong advice ang mga concerned agencies sa palibot sang pungsod Pilipinas. Huwag mahimo, kundi sa wala mga obligasyon, magpabilin lang sa sulod sa mga puluyan na may mga obligasyon. I don't know kung anong pagtatarma nila subong kay baho kung kaysa kabudlay gid sang sitwasyon. Mas manami ini kung tani kung nakapreparar lang galing kayang halos kalabanan
ang wala makapreparar sa prangkang istorya. Ilabi na sa mga nagasalig sang pagkakita. Subong adlaw, mabakal ka. Kung anong baklon mo, pero subong ti wala ka kita, way ka sang ibakal sang kinanglanon mo man. Amo nang pinaka-mabudlay gid sa tanan, no? Pero sige-sige nga aton sini nga mga LGUs, mga barangay officials sa paghatag sa mga ginagmay nga ayuda sa mga kauturan ta sa per barangays. Ang kutob lang sang way palangitanan ginauna parang bisan paano matagan ta solusyon ang problema. Yari na kita sa ikawalo ng adlaw since Monday abi tubtob sining mga inadlaw man mga kaaksyon o kabudlay kung kaisa no. Anyway, sa aton sining nga mga kaaksyon inopdanay kita tubtob sa taglalaw na 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters. Padayon nga nagabantay sining COVID-19 kagiban pang mga informasyon. Kabay pa nga, hindi na dugay man nino. Pangamuyo sa halos kalabanan nga balik na sa normal. Pero subong as of this day, daw ma-consider naton nga nagasakang hilanat sang COVID-19. Bangod sining mga numbers sa mga patients, mga nagkalamatay, nga sige pa saka sa gihapon. No? Sige, may pinapak ka mga individuals, mga companies nga ginareklamo man nga way pagidya makapagwas ang ila sining concern man sa mga balayran. Ay, porte. Sige lang, pagkarunan talang na mga kaaksyon, ha? Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, las 11:40 ng aton oras. Gabayon ta nga nagka-preparar na sang palanyagahon sa siningaod to. Ang halos kalabanan nga yara lang sa ilatag sa kamanga puluyan. Sa kinanda na ko ang inyo kaaksyon sa kanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad ang balita sa Kapitolyo Provincial karon lang sa dili ginamang madugay kay may ginapatigayon nga palayag si Gobernador Bong Lacson. Karon lang dugay-dugay samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center. Igabalita ni Aksyon Dale Salazar, pila ka mga individual wala nagakooperar sa contact tracing suno kay Vice Mayor Elcid Familiar. Ilabi ng mga di pasayrong salakyan niho. Istriktuhon man sang mga drivers. Di kay ang ila man lang ginatamo nilang ila sining nga bulsating pasayro ya masakay gina, especially kung may ilang gawon bisan maglinutok na amuning budlay man sa aton mga kaaksyon. Pero hibaloon ta na dugay-dugay samtang sa BCPO naman nga balita. Bacolod City Police Office padayon ginagabulig sa City Health Office monitor sa mga persona nga nakadtuan sang positibo sa COVID-19 diri sa syudad sang Bacolod. Balita naman sa patrol, igabalita ni Aksyon Aksyon Alvin Graba, border control sa 3 ka mga entry point sa syudad sang Talisay. Mga ginpatigayon subong adlaw matapos ang 2 ka adlaw nga dry run ng tuling Sabado Domingo. Subong ang effectivity sang ila sining pagpatigayon sang pag-check sa pila ka mga lugar. Samtang sa balita naman sa patrol, padayon nga nagalibot si Aksyon Alvin Graba sa iban nga mga areas diri sa palibot sang syudad sa Bacolod. Hibaloon ta na dugay-dugay kung anong sitwasyon mga kaaksyon sa palibot sang syudad kag sa mga checkpoints area.
Balita naman sa kay Aksyon Art Tayhupon sa special assignments mga pasaway nga driver sang PUJ sa Bacolod nga wala nagatuman sang social distancing target sa operasyon sang LTO Enforcement Unit. Dapat hugot na lang ning ipatuman sang LTO ni. Para nga siguradong sigurado. Why na kalusutan ng halos kalabanan. Samtang sa balita naman sa out of town sa siyudad sang San Carlos, igabalita ni Aksyon Stephen Presquito, wanted person dakop sa San Carlos PNP, kag-update sa COVID-19. Sa Banwa naman sang ukon sa siyudad sang Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Gotib, update sa COVID-19 sa siyudad sang Cadiz, nagdugang pagid ang kadamuon sa mga POM, samtang 21 naman ka mga persona ang nagkaladakpan sa curfew. Kalakip man mga kaaksyon sa Central Negros, balita sa Moises Padilla, kapulisan padayon sa pag-checkpoint sa mga barangay, especially sa barangay Ginparaan, sa pag-secured sang tanan nga mga nag-aagi halin sa barangay Makagahay nga posible nga ang mga motor halin sa Oriental bangod nga may shortcut ang amo nga alagyan. Balita naman sa Southern Negros, igabalita ni Aksyon Nonoy de la Cruz, 16 ka German kag 3 ka mga French ang idulong sa Cebu para magkapauli na sila sa ila pungsod. Ang German nagpadala sang eroplano, Germany government ang nagpadala sang eroplano para apaso ng 16 ka mga German sa Cebu. Samtang sa balita national, igabalita ni Aksyon Dorel Cabato, ongoing special session sa Kamara nagapadayon. Kag SSS ginpasiguro nga iproseso ang claims para sa loan sang ila mga miyembro. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:46 ang aton oras. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Huli. Mga detalye sa aton siligin pang headlines, mabatian sa dinig lamang madugay, mahina ang kalaban, but before sina mga kaaksyon, diri kita nayho. Waita subong STL result, hulaton talang mga kaaksyon ang detalye kag information parte sa STL result, no? Kung may wala pa sila katawag, no? Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:46 ang aton oras. Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. COVID-19 is an infectious disease caused by a new coronavirus introduced to humans for the first time. It is spread from person to person, mainly through the droplets produced when an infected person speaks, coughs, or sneezes. These droplets can land in the mouths or noses of people who are nearby. These droplets are too heavy to travel far in the air. They only travel approximately 1 meter and quickly settle on surfaces. This is the reason person-to-person spread is happening mainly between close contacts. The exact time that the virus can survive on surfaces is not yet known. So it is wise to clean surfaces regularly, particularly in the vicinity of people infected with COVID-19. Hands touch many surfaces, which can be contaminated with the virus. You should therefore avoid touching your eyes, nose, or mouth, since contaminated hands can transfer the virus from the surface to yourself. When coughing or sneezing, cover your mouth and nose with the bend of your elbow or use a disposable tissue. If a tissue is used, discard it immediately into a closed bin. The most effective way to prevent the spread of the new coronavirus is to clean your hands frequently with an alcohol-based hand rub or soap and water. This will eliminate the virus if it is on your hands.
stay healthy, and prevent the spread of COVID-19. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmahin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon! Aksyon Radio! Here are the top 10 things you can do if you think you might have coronavirus or COVID-19. 1. Stay home. 2. Monitor your symptoms carefully. If they worsen, call your healthcare provider. 3. Rest and stay hydrated. 4. If you have a medical appointment, call ahead and let them know you may have COVID-19. 5. If your symptoms are severe, call 911. 6. Cover your cough and sneezes. 7. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:52 ang aton oras, 11:52 na mga kaaksyon. Diri sa aton sining pagpangalagad. Daligid lang, standby mga kaaksyon ha, kay may ginapacheck kita nga importante man nga hilikoton. Ari para sa complete nga management sa inyo liver detox, mag DTX 500 capsule kada adlaw. Kaya ang DTX 500 capsule ang may detoxifying compounds ginagatinlo sa aton dugo kagatay. Iniman na may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants. Pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule na kamo adlaw-adlaw.
Mabakal ini sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sa nga lugar. Kag mabakal man na online kag pagpa-deliver sa inyo nga puluyan. Pinaagi sa www.kalusuganyan.ph. Kundi gani sa Facebook page sang Kalusuganyan. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:53 ang aton oras. Kadtuan to ng balita gikan sa News Center upod kay Aksyon Dorel Cabato. Ongoing session sa Kamara ginapatigayon para sa National Emergency Proclamation sang Presidente ang ginahingyo sang iban nga mga mamalita. Pero hibaloon to na karon kung anong latest dito sa Kongreso. Kag SSS ginpasiguro nga iproseso ang claims para sa loan sang ila mga miyembro. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Sa detalyo po kay Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Doors, mayungod to. Yes, Action Rex, may udto kag sa aton man nga mga tagpalamati, nagapadayon sa karon Action Rex ang special session sa House of Representatives. Naglabot sa 229 ka mga miyembro ang present sa session. Lakip na diri ang naga-join pinaagi sa video conference. Si House Speaker Alan Peter Cayetano ang nagserbe nga presiding officer sa siniya nga special session. Tihugot naman nga ginasunod sa session ang social distancing protocols nga sa karon gintawag na sa nga WHO nga physical distancing. Sa pagumpisa sang session, ginabasa ni ang sulat ni Presidente Rodrigo Duterte nga nagahingyo nga makapatigayan sang special session. Tuyo sang sining special session nga matagan sang authority si Presidente Duterte para mag-realign sang pondo sa tikang sang gobyerno batok sining padayon nga paglapta sang COVID-19. Present man sa special session sa Executive Secretary Salvador Medialdea, Senior Deputy Executive Secretary Michael Ong, DILG Secretary Eduardo Anyo kag Budget Secretary Wendell Avesado. Angot sini temporaryo nga i-convert ang Kamara bilang Committee on the Whole agod tugutan nga magapalayag ang mga ginimbitahan man nga mga resource person. Tiyang update sa karon kung matapos na ang ilang ginapatigayan sa karon nga session sa pila naton ka mga public affairs program. Samtang nag-apela diri ang DOH sa publiko nga dapat 100% gid nga mangintampad sa paghatag sa ilang impormasyon kung ini sila nagapa-check up sa mga doktor. Ginhimo ini nga pahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergiere ang apelar kasunod sang report nga may mga health workers naga-positibo naman sa COVID-19 matapos ma-expose sa pasyente nga mayara sa COVID-19. Suno kay Vergiere, tanan nga impormasyon labi na ang mga travel history ang importante nga disclose kung nagapakonsulta sa mga doktor. Ang travel history kag exposure ang pila sa mga inisyal nga ginahimo basehan sa mga individual nga naka-eksperyensya sang sintomas sa COVID-19. Kung padayon nga matabo ini, kag magadamo ang mga health workers nga magpositibo sa COVID-19, wala na sang mga frontliners pa nga magabulig dire sa mga tao nga infected sini nga COVID-19. So dapat liwat hingyo ni Undersecretary Vergiere, Health Undersecretary Vergiere nga dapat mangintampad gid 100% sa pag-disclose sa inyo nga information regarding sa inyo nga travel history kag ginabatsyag. Samtang adri naman sa dugang nga balita national, gin pa siguro sa nga social security system nga maproseso nila ang file nga claims ang ilang mga miyembro para sa loan. Sa piyak inis nga nagapadayon sa gihapon nga epekto o kung epektibo nga enhanced community quarantine. Sinong pwede ka-loan da Action Doors? Pwede ta, Action Rex. Hindi ko naka-loan na tayo. Kung Before pa man sang... Pwede naka-loan ka na calamity loan, how? Calamity. Yes, Hindi irregular. Pwede subong. Yes. Di ko naka-loan ka to regular mga loan. Ari subong may bag-o. Calamity loan. So, pwede siya action rights. Kaya under kita subong sa state of calamity sa bilog ng Pilipinas. Te, hambal sa nga SSS department. Pwede subong action rights. Mata-mata. Hambal ni SSS Department Manager Fernan Nicolas,
available ang ila online services. Pwede kag idra Action Rex ka-apply. Kag mahimo mag-apply salary loan o kon calamity loan Action Rex ang mga SSS member. Hambal pa ni Nicolas magluwas sa online, mahimo man i-submit ang loan application sa Dropbox sa mga SSS branch. Ginambal pa ni Nicolas nga ginatun-an man niya sa karon nga i-release ang temprano ang pension sining ilang nga mga pensioners. Samtang ma-update lang ko sa global death toll sa COVID-19, kaya man sa karon nag-positive, naglabot na sa 338,724, ang nagkalamatay naman 14,686, kagaman naka-recover 98,844. Diri naman sa Pilipinas, 380 ang mga nagpositibo, 25 ang mga nagkalamatay, kag 17 naman sa karon ang naka-recover sining COVID-19. Update kag Pila ganitong latest subong sa Pungsod Pilipinas Action Doors ang nagkalamatay? 25 Action 25. Rex. Yes, Ang naka-recover, outpatient? ang naka-recover 17 and ang positive subong 380. About 380 na, no? Oo. 300, ano lang to Action Rex mo do? 302? Tapos Oo. ano Nagsaka? dahil nagsaka din 380 Grabe. dayo. No? Saan pa ni sa mauntat man? Padayon lang gid kita sa pagpangamuyo Action Rex para mauntat na ini. Pero subong hingagaw tanay sa calamity loan. Ang na importante. Ang na importante para may gihuon ta mo. Correct. Subong kadamo na sa nagahangla Action Doors sa prangkang istorya. Kadamo na sa nagahangla sa mga puluyan. Gani man. Tigaligting unway ka is siya paano ka ka-apply kalamite? Ati why kaya kalamity nga kalamity lang. Pahuway ka lang ani. Ilog ka kuang ka lang sa barangay or sa banwa o kung syudad kay mayara sila mga pagkaon na kag kung ano parang mga nila relief mahimo goods, mga relief Action goods. Rex. Correct. So dra na lang gid anay kung wala ka sang SSS. Update kag balita nagikan sa inyo center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB, Action Dorel Cabato. Sa balita na sa Action, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod, Action Radio Philippine Standard Time, las 12, ono na nga tonoras. Sa mga ka-aksyon, tadira nga nagatutok lang diri sa aton sining balitaan. Standby lang para sa dugang sining mga detalye. Angot man sining isa ka opisyal ni sang barangay hong natiruhan sa Banwasang Pontevedra. Kibalaon ta na dugay-dugay mga ka-aksyon upod ang aton sining mga kapulisan sa among Banwa. Si Police Captain Daryl Ron Arjan Negos, no? Ngaton sining Chief of Police sa Banwa sang Pontevedra. Ibaloon ta na dugay-dugay kung available ang aton sining Chief of Police among Banwa para sa dugang sining mga ihibalo sa sining shooting incident. Sa flash report, we have Police Captain Negos sa linya naton. Hello, sir. Mayong udto si Action Rex. Hello, sir. Sir, mayong sir. Mayong udto si Action Rex sa Action Radio. Sir, kamustang shooting incident na sa area mo? Sir, bali, as of now, we're still conducting investigation on crime scene, and we have coordinated with the boundary of La Castellana if ever na may exit, and nagkanda na po kami ng checkpoints and soak points to include mga barangay po na malapit dito. And the incident is robbery with homicide, sir. Robbery with homicide, ne? Yes, sir. Di ni natabogan ni sir, exact location? Barangay Antipolo, Poblacion, Municipality of Pontevedra, sir. Okay. Sa boundary gid gali sang La Castellana kag area mo dira. Yes, sir. Ano ni negosyante ning biktima? Sir? Negosyante ning biktima? Yes, sir. Owner of Boy Boy Store, feed supply.
and Bugasan, sir. Oo. At Barangay Antipolo, Pontevedra, sir. Sinong biktima ni sir? Kagawad ni sang barangay Barangay Kagawad, Boboy Algara, sir. Boboy Algara? Algara. Ano ginang pinaka-apelid, pinaka-name yan ni sir? Pialda Algara, sir. Ano to sir? Liwat-liwat? Pialda Algara. Pialda Algara, sir. kagawad sang barangay Antipolohan? Antipolo, sir. Antipolo? Yes, sir. Antipolo. Antipolo? Oo. Pila kabilig ang suspect ni sir? Around 2 to 3 person, sir. Pero ang gunman is one person pan sa description sa mga nakita, sir. Nagasakay ni sa motorsiklong mga suspect na Nakasakay ang isa ka suspect, sir. May description naman, sir. May coordinate na sa ibang banwang lapit, sir. Oo. Bali pilang nakuha sir initially sa biktima? Sir, balik nakandak po ang investigation, sir, kay hindi namin ma-determine kung pila, sir, kay ang kakapit sangka is mismong si Barangay Kagawad, sir. Teka, kamusta si Kagawad subong sini? Ang si Kagawad, sir, was taken by the Rural Health Unit and gindala sa nearest hospital, which is Valladolid, sir. So, wala pa kami update. Pakatuan lang naman, sir. Inform lang naman kamo kung may hara na, sir. Oo. Bali, ang parte sa nakuha sining mga suspect, way pa naton may baluan, plus ang status sang Barangay Kagawad sang Antipolo, way man kita pa ihibalo sa pinaka-latest. Why ni siya upod, sir? The time hold up ni siya? Bali, may upod siya di sa store, sir, under our custody na subong, and ginakuha na ng mga statement, sir. Okay. Sige, sir. Salamat din, sir, sa info, ha. Ma-contact lang kami for further investigation dira sa area mo, sir. Madamo gid niya salamat. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you. Nabatean ng Hepes ang Pontevedra PNP si Police Captain Arjan Nigos, ang Hepes ang Pontevedra PNP. Amo na ning kabudlay sang sitwasyon, sige pata hinolda panay ba hoogid. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Bantayan ng dugang sining mga development sining kaso nga pagpang-hold up dira sa area sang Barangay Antipolo sinigid lamang nga aga nga nagresulta ini sang pag-hold up sa isa ka nagabaligya store owner sa among area. Balukad rang Antipolo do amo ning lugar man nga aramandang negosyo tanan mo. Napuruhan ining biktima sa mga suspect sakay sa isa ka motorsiklo. Pagkaroon na mga kaaksyon ang update sini. Ibalon ta ng sitwasyon diri sa palibot sang syudad sa Bacolod sa paglibot sa aton sining patrol. Kamustahon tanay ang pagpatigayon sa mga checkpoints, mga pag-check sa mga nagasulod diri sa palibot sang syudad. Kagiban pa nga mga balita nga nalabayan sa aton sining patrol. We have Aksyon Alvin Graba sa aton sining patrol. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Alvin. Oh, din siya. Ara siya. Aksyon Alvin. Aksyon na red ng patrol arindiri sa area sa Sapisay Bacolod border. Aksyon na red. Basta along sa Confidential Road. Ang sitwasyon subong aksyon red. Din kamo din? Sa area sa Talisay. Sa border na? Sa may Talisay Circumferential Road na daang area? Yes, action direct, no? Kita sa aton sining sa area mismo sa circumferential. Sabihin tugtog karon, no? Padayon nga nagpatigayon sa border control. Pero do makita naton di sa imo sining video live diri do jutay mga salakyan ang nagasulod Aksyon Alvin? Yes, sir. Jutay ang nagasulod subong udto sa mga salakyan na gikan sa northern part sang probinsya.
pero subong sa Action Rex ang mga kapulisan, even ang mga miyembro sa Bacolod Traffic Authority Office amon maniyar subong sa dalagan sang trapiko sa biyak sini nga masyado ka jutay lang no ang mga nagalabay diri di same man to kagina sa nalabian ta kagina ang area sang Murcia Road man silingan jutay man to Action Rex subong sini nagaamat-amat kita palapit sa Pero kaina sang paglibot mo sang aga pa damo-damo man mga nagasululod nga mga salakyan diri sa Bacolod. Kagina actually hindi na gidman masyado kadamo. Medyo damo pagidman pero especially sa area sang southern part no. Especially having sa 6th district, 5th district, and 4th district passing through dito na sa may sumag Action Alvin na. Yes, Action Rex. May area sang sumag to kagina. Sa diin ang pinaka-latest mga around 10:30 Action Rex nagbalik kita dito. Nagpatigayon sa liwat no. Sa paglimpyo, pag-disinfect sa dalan, ang mga katapo sa Bureau of Fire Protection mismo dito sa lugar sa diin dito ginapatigayon ang Border Control Action Rex. And subong siri, diri naman sa area sang Talisay Bacolod border din sa area sang Circumferential Road ang nagabinuligay subong ang mga katapo sa iyasang city nga nagakuha sang mga empleyado bala sang syudad DOH kag nagakuha no sang thermal scanner sa mga nagalabay diri pasulod sa syudad sang Bacolod samtang ang pila ka mga miyembro sang bitaw mismo no ano ning mga tracking ning makita tadi sa video live mo ni sila mga tracking nila sa isa ka construction company na bilang construction red na bilang gadala mga bato kagbalas oo ang iba diri tracking sang DPWH may ara man sa construction no tapos may ara man isa ka battling company isa man ka battling company galabay man diri Action Rex ang iya sang tracking man nga bagulang talot no sang ila sining tubo kada of course ang iban diri mga tricycles, motorcycles, kada iban pa nga mga salakyan Action Rex. And of course ang DOH masyado man ka tako sa karon and at the same time ang iya sa mga empleyado sang syudad nga nagabulig man no sa pagkuha sang thermal scanner Action Rex. I believe ari diri man ang mga kapulisan sa idalom sang Bacolod City Mobile Force Company ang nagalig. Sino nagalig sa aton subong si Grosita, no? Si Grosita. Sino? Grosita. SPO4 siya. Si isa subong sir. Ito sa Sapiak. Ito sa Sapiak Action Rex. Kay duha ni Action Rex mo. Duha ni ka area? Duha ni ka area. Kay may lugar. Di ka nabala sa may sa Kwanbala Action Rex. Ay isa diri ka inang lakturan? Ang lakturan diri Action Rex. Kay may ari diri isa ka lakturan pagkadto sa ang nalipat ko ni nga sa may sa may unang ka bangga Mandalagan sa Ruins. Yes, Action Rex no. Diri galabay sa may Ruins. Diri sila galabay kag pasulod man sa area sang Talisay. Ang iban diri rekta Talisay. Ang iban rekta man sa Bacolod, maagi sa area naman sa Circumferential Road. And subong sini sa atong sini nga Facebook Live bisyado katawhay ang isa pagid ka lugar no. Ang amoni ang border control basi ari man diri si SPO4 o Police Executive Chief Executive Master Sergeant Gorisita karon nga Action Rex. Ang iba diri ka 10-7 ang mga miyembro ng DOH iti masapiak sining mainit nga panahon Action Rex kahit pa paano maka 10-7 man no. Ikaw galakat-lakat ka subong? Yes, galakat-lakat. Practice lang pag may time. Amo. Kumusta ka ba sila, ma'am? Ma'am, kumusta subong daw ang aton sining di paghatag, paglantaw sa mga body temperature sa mga utoda, especially sa mga drivers
So far, may mga may mga tatlo, may mga apat kami na check na medyo taas yung nila temperature. Pero after na check sila, naganubo man ng ilang temperature, hindi napalakas naman lang namin. So, yung gastada, kung halimbawa na kita ninyo may taas ang temperature, body temperature, ginapapungko lang ninyo diri sa waiting area, ma'am? Ginapapungko lang din naman pag ginapapahuwayan na. Pero painom pag-isang tubig. Wala na, sir. Sa inis man ng tiyempo, no? Amo na siya, yes. So, formal, wala ka mo sa may nakita nga problema, mga nagpasaway diri sa area. May araw man nga doon nagpasaway, pero ano na lang amo na lang ginya obra naman ang amon himuon. Rex, no? Ma'am, salamat gid, no? Amo na yung pinaka mga personal sa DOH subong nga aga. By the way, Action Rex, kunti ari ang Bacolod City Mobile Force Company. Amo ni silang nagabantay as border control officer sa idalo man sa Bacolod City Police Office. Subong si Sir Betio, SPO3 Betio, no? Sir, kamusta ang pagbantay sa border control? So far, siguro okay na. Medyo tulotawhay. Kaya namon ka problema, subong isang aryo. Maning basuratan. Daw pilanay ni namon ka daw nga ginatawag sa ilan. Wala nga po nakuha. Dali nakta na daw. Wala wa'y dalat taon na. Wala nang pinakon na subong. Ay, dali. Yes, sir. Actually, makita ba mo sa ating sining Facebook Live? Basura sa likod na mismo sa ila sining silbing pakwayan, no? Para makapasilong ka tungod sa init. Pero likod sini tubuhan ang basura, Action Rex, galakta lang diriho, dapat matagaan sang solusyon sang IPM. Sir, kasi may panawagan kami sa IPM para matagaan solusyon ng basura niyo. Sir, daw kapilanan ni namon sila panawagan. Actually, pinapatawagan sila. So, wala man Japon, pila na kadlaw. So, basi pa lang kasi sabi sa inyo mga programa, makuha man sila guro ma-inform na sila pag makuha na nila. Dako ginangabulig, at least ma-minimize na ang basura bla. Ganiman. Oo. Sir Berio, first name ka ganito? Ray Julius Betrio, no? Amo ni Action Rex, ang Police Chief Master Sergeant Betrio Action Rex. So, amo nga sitwasyon diri sa area sang siyudad sang Talisay sa border control Action Rex within sa area sang Talisay Bacolod border. Isang ota ni sa atong sing balita. Nagikan man kay sa Barangay 12 Action Rex sa kay Kapitan G.R. Alcantara. Yes, si Kapitan Eli Alcantara Action Rex ang nagpatigayon man sa hindi man paghambal yang ginlak ang lugar, kundi gisiratan lang nila ang lugar, ang Barangay 12 after Action Rex ang sining issue sa COVID. Sa dihin sunod diri kay punong Barangay Eli Alcantara Jr. nga gintuyo mismo nga sang ila sining ahensya nga sa ila sining barangay nga ang himuon diri Action Rex nga isaradan para sa publiko ang ila sining barangay. Only ang makasulod gid lamang ang mga pumuluyo mismo sang Barangay 12 kag ang mga borders. Pero sa mga borders diri Action Rex sulod diri kay Kapitan Alcantara nga dapat mapangayo man sila sang clearances kag certification nga ini sila mga borders mismo sang Barangay 12. Sa diin dugang pagiti ni Kapitan Alcantara nga tuyo ang lamang diri Action Rex nga sang ila sini nga ahensya nga mangin safety man ang ila sini nga mga pumuluyo sa piyak sini nga sang pagpamahog man sang COVID plus pa Action Rex sunod saya purpose man sa pag sarado sa ila sini nga barangay bangod man wala sa may mga illegal nga activity nga magkatabo sa ila sini nga area Action Rex. Ari ang pahayag ni Kapitan Alcantara. Ang barangay dito na monsuwabi na so sa mga tempo kapag dito ang nakatabo dito makita ang atong ang
barangay. Kung orders naman, dapat may police patrolling sa barangay. Kasi mumirado ni nanay kapitan ni Tangyalan Lady o Landlord. Anong aksyon na Rex ang kabahin lamang sa pahayag ni Kapitan Alcantara kung sa income border ikaw dapat may ID ka man nga ang ID pirmado man sang kapitan plus Pero hindi nagkasulod sa ila barangay, no? O Kung di ka taga dira? Kung hindi ka taga dira action Rex, hindi ka kasulod kay may actually may ara tatlo ka alagyan action Rex, mayor nga alagyan nga amo lang ang abyerto para sa mga pumuluyo pero hindi pa lang gagmay nga mga alagyan dara sa area sa kilid naman sang San Sebastian Cathedral kundi may mga gagmay nga alagyan action Rex. Oh, daligi lang kay balikan ta si Action Alvin Graba na utod ang iya sining linya gikan dra sa area sang Barangay Bata sa Circumferential Road mga ka-aksyon. Action Alvin? Oh. Yes. Okay. Rex, no? May tatlo ka main entrance action Rex sa Barangay 12. Number 1 diri ang main entrance nila makit-an sa area balasang dalan sang Burgos malapit sa may SM. Ikaduha action Rex sa kilid sa Vendors Plaza facing na sa SM sa North. And ang ikatatlo nga main entrance nila dira sa area sa may waan mo bala action Rex sa may Lions Park. And dira mismo ang pinaka main entrance nila pero sarado action Rex ang pila ka magagmay nga mga alagyan partikularmente sa mga footwalk along dalan sang San Juan nga sa kilid sini sa may kilid sang San Sebastian Cathedral nga amo na ang ginsadaan action Rex sa din may mga barangay tanod nga nagabantay man and at the same time nagapanawagan man gani si JR Alcantara nga buligan man sa iya sini nga pumuluyo nga bantayan man ang ila sini nga lugar sa piyak sini nga may ara man pagpamahog sining COVID-19. Balita, report sang patrol ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol Action Radio. Philippine Standard Time, las 12:21 ng aton oras. Matapos ang balita ni Action Alvin, kadtuantang balita gikan sa Bacolod City Government Center si Action Dale Salazar. Pila ka mga individual wala nag-kooperar sa contact tracing suno kay Vice Mayor Elcid Familiaran. Amuning problema gid sa tanan kay binanumukambal daw wala man gatuman. Oh, nanong ning kabudlay kung kaisa no? Kung ikaw ni public officials kag ikaw nagapanguna sa kampanya daw mautod man ang imo sining mga ugat na sa liog mo kaugtas ni sa ilan galing kiti nanong ipatuman gini kaghugot nga ipatuman sa aton sining nga gobyerno man para malikawan taniho sa mga jeep pala nga daan gaililiping ang tricycle okay pa ganing sikad mo kay tag-isa lang kabilog pasero pero sa jeep ya kita mo rin kay ina sa ngaga gailiping iping lang sila yaring kauda sa report ni Action Dale Salazar. Action Dale Rex sa subong aga nagpangagita sa update kay Bacolod Vice Mayor Sid Familiaran kung kamusta na ang contact tracing, intensive contact tracing nga ginapatigayon sang otoridad naton matapos nga may isa na katadika kumpirmado nga kaso sang COVID-19 action Rex. So subong aga gin-reveal ni Vice Mayor Sid Familiaran nagapungguwa man nga chairman sang Bacolod City Interagency Task Force Against COVID-19 nga may mga pila ka mga individual pumuloy action Rex nga wala nagakooperara sa ginapatigayon nga contact tracing sang otoridad. Gin-explain diri sang vice alcalde pagamba siya uncooperative magkadwabe ang barangay official sa kon barangay health emergency response team kon BHERTS sa mga lugar nga ginakadtuan or nakadtuan action Rex sining COVID-19 patient. Nagapanirado sila sa ila sining mga pertahan. Rason ito gakabudlayan gid no wala uncooperative ang pila ka mga private individuals action Rex. Gapanira sila? So, yes, action Rex daw closed gid kan
Susunod rin sa Vice Alcalde. Kasi kung anong botsing ganun nila, ni manyaga o mamahaw ang gakadto sila na ano man klase ka. Kaya balde ni Vice Mayor Sid Familiaran, mas prefer Action Rex sining mga private individuals nga magpalapit no, sa task force kaysa nga mag-atubang sa barangay official o kung sa BHERTS. Kaya mo ni siyang papel ka BHERTS mo, sila ini ang mag-monitor, mag-pulig City Health Office, sining mga persons under monitoring o kung PUM o kung magabulig man sa contact tracing kutob sa mga persona nga nakasalamuha or na-encounter Action Rex. Sining positive sa COVID-19 dito sa may Bacolod City. 5 actually ka mga lugar ang na-trace no, sa otoridad nga nakatuan sining pasyente Action Rex pero wala lang gin-disclose sang Vice Alcalde kundi ini siya na nagkadto. So sa kay pamilyaran ang CIDG personnel, ang PNP personnel nag-assist man sa City Health Office nga mga otoridad o personnel para magpatigayon sining contact tracing kay mas prefer sining mga concerned no, ng mga private individuals nga mas mag-istorya sa Task Force Action Rex ikumparar sa mga BHERTS o kung barangay official. Isa na rin sa mga rason ng tao ni pamilyaran nga base no, maapektuhan ang ila sini nga negosyo Action Rex. So, gid-explain rin sa Vice Alcalde nga importante sa gihapon ang ikaayong lawas Action Rex ikumparar sa ginansya o kung revenue ikumparar sa revenue nga ginatawag Action Rex. So, sa pinaka-latest nga information... Ang bitaw, by the way, na tapyan na ni Vice Mayor El Sidney ang mga salakyan ba ning giliping-iping ning salakay ni? Actually, Action Rex, the other day, may mga driver kita nga na istorya, may aras ang LTO personnel nga gin-deploy. Galing ang LTO, pila malang ni kabilog ni. At pila la Action Rex ang last dira sila sa area sang City Mall sa may Golden Field. Dira sila nagapanaway explain sa isa ka driver no tupad balay nato actually dira sa lihis. Nga apat-apat Action Rex, apat sa pihak, apat mo sa pihak, isa sa front seat kag ang driver. So, lamang 10 tanan Action Rex. Apat sa right, apat sa left, isa sa front seat kag ang driver. So pulo gid lang ang maximum no nga ma-accommodate abi o makasakay sa isa ka public utility jeepney para gid lamang ma-observe ang physical distancing nga gina-campaign sa national government. Going back kay COVID patient Action Rex kay Vice Alcalde nga nagapabilin nga confined sa medical facility pero stable ang iya sini nga condition Action Rex. Aring palayag ni Bacolod Vice Mayor Sid Familiaran. Damo na na-trace ng mga ng mga places nga nakaduan niya ni patient number 1 or positive number 1. And ang aton PNP ang CIDG na bulig na. May mga places ang kaduan nga ang hindi cooperative ang nakaduan niya to. So pakaduan to sa PNP. Kung kaduan sila sa BHERTS, barangay officials, hindi sila mag-istorya. Close nila door. Oh, okay. These are private establishments or residences? Private individuals. Ba't nagambal mo sila nga may istorya lang kami sa Interagency Task Force? Ang aton niya revenue siya makitaan ta na. Pero kung madula ang kabuhi ta, hindi ta na nambalik. Laban eh. Action Dale? Nabatian no si Bacolod Vice Mayor Elcida Familiaran. Takda alas 3 subong hapon may sang press conference nga patigayonon ng mga city health officials kag official man sa syudad sa Bacolod regarding sining COVID-19 update sa palibot sang Bacolod City. Update balita gikan sa Bacolod City Government under ang action niyo. Action Dale Salazar una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Action Dale, kadtuan tang balita gikan sa Special Assignments. Igabalita ni Action Artay Hopon, mga pasaway nga driver sang PUJ sa Bacolod nga wala nagatuman sang social distancing target sang operasyon sang LTO Enforcement Unit. Kadamo na galing alin pa kay nasa nga gading kuan na yo galing kiti mako mo ng LTO pila man ang nisla katiman
Yari ang kaundan sa report ni Action Art Tayhupon sa Special Assignment. Sa Action Art? Haidan 6 sumong buwas ang LTO kag mga driver Action Rex. Ang ginahimo sa driver, kundi makalabay sila sa isa ka lugar nga rang LTO personnel kabantay. Manugid sa upod lang driver niya rang LTO. Di sa sila nga area nga dra nagabantay, wala sang pasayro kung wala ga sobrang ila pasayro. Pero maglapaw ganay sa area nga gina posisyonan sang LTO, mapasaka naman sang pasayro nga magginutok Action Rex. Di amo nang problema sumusunod kay atin ni Alan Sacramento ang nag-survey nga regional directorial regional head sa LTO Enforcement Unit sa bilog na Region 6. Now, ang ilang ginahimo subong, once nga madakpan nabi nga tinagasulumbra ang karga nga pasahero, automatic last warning ang ginatag nila sa mga driver. Kung hindi, pagin mamati, and the next time madakpan with the same violation, i-impound na lang sa lakyan sila nga, kung ano na lang namo na, kaya na hindi gin mapunggan, kaya although nga nag-conduct sila, in 4 days, actually, successive na 4 days, nga nag-conduct sila operation, hindi magnubo sa 50 kadadlaw, ka mga PUJ sa Bacolod, nga mga drivers ang ila, nga makaladakpan. Tingiban, di ko mo ay man penalty ng social dispensing mo, anong penalty mo lang kayo, tibay lang sa sulod siya na iya, yang ila karon ginahin mo, last warning ini since kami harap masang ginpapanawag ng executive order regarding sila, so kung magsige pa sila pinasaway, ipasensya na isunod kay atay ni Sacramento, pero basing sa lakyan nyo, amo nang impound, kagang driver's license, kwaon na nila Action Rex sa mga pasaway nga driver. Di ang palayag ni atay ni Sacramento. For now, what we are doing, na yung mga makuha namin na hindi nag-observe ng social distancing. Yung tinukuha namin yung license, no? And then we are requiring them to attend the seminar para malaman nila kung ano kahalagahan ng social distancing. Kasi baka hindi nila alam kung ano purpose ng social distancing. Sineseminar namin, kinukuha namin yung lisensya, sineseminar. For the past 4 days, halos 50 per day yung nasa-seminar namin. So marami yung hindi sumusunod. Nananawagan kami sa kanila na kung pwede, i-observe nila yung social distancing. Sa buong region po ang 50 per day o hindi, dito lang po yan sa Bacolod. Bacolod lang. Dito lang sa Bacolod yan, no? Okay. Kasi yung operation ng Iloilo, kasi sa Iloilo wala nang bumabiyahe, no? It was prohibited by the local government na bawal na ang PUJ saka PUB na magbiyahe doon. Sa payag ni Atty. Sacramento, so kabay patani cooperation ginapanawagan sa mga drivers sa mga transport organization nga na istorya ng Manila, nagkunta ni sila nalang inform, kag-educate sa ilahanay, bangon gati para bilang kooperasyon kag bulig sa gobyerno kung makalikaw sa anuman nga transmission o kung problema dala sa pamahog ni COVID-19. Ang ka-aksyon mo, aksyon ay tayhupon o sa balita o sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Radio Philippine Standard Time, las 12:32 ang aton oras. Kuwauntanay si Action Alvin Graba, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa syudad sang Talisay, may implementasyon na sang mga checkpoints kay ang Sabado kag Domingo do dry run yadto. Di ang Talisay suno sa Chief of Police nga epektibo subong adlaw Lunes magapatigayon na sila sang may id nga checking dra sa ilang checkpoint area. Bali tatlo ni ang in kag out sa syudad sang Talisay kag Concepcion area do muning mga areas nga may yara sang checkpoint nga ginapatigayon ang Talisay City PNP. Sanok po nga report, we have Action Alvin Graba. Action Alvin. Action Rex, subong adlaw hugot gid nga ginapatuman ang mga kapulisan sa idalom sang Talisay City PNP. Ining ginatawag balang checkpoint man sa mga salakyan kag pumuluyo mismo nga magasulod sa syudad sang Talisay passing through the main highway sang Barangay Zone 15.
Access Road sa Barangay Matabang, subong man sa Barangay Concepcion sa among syudad. Sunod din sa pagpahayag ni Talisay City PNP Chief of Police nga si Police Major Jigger Jimeno. Turo sa iyang ginapatuman na ang ining strikto nga pagbantay, pag-check up sa mga salakyan matapos ining duha ka adlaw nga pagbantay Action Rex. Actually, suno sa iya dry run ang natabo sa tong tinalikdan nga Sabado kag Domingo. Diin nagsugod sila alas 6 ang aga, magatapos gid lamang alas 9 sa gabi. Pero suno sa iya subong gid nga adlaw 24 oras ang pagbantay sa borderline sa among lugar which is the main highway. Ang main highway Action Rex amo ni ang tubang bala ng DPWH sa area sang Zone 15. Kung sa diin sa area naman sa Access Road sa Barangay Matabang, may mga katapos ang kapulisan. Iupod na diri ang mga katapos ang CDRRMO and mga katapo man sang City Health Office sa idalom sang among syudad. Nagapatigayon kag nakakuha man sang thermal scanner. Mangin na papel sunod diri kay Jimeno, papel man sang mga katapo sang kapulisan. Kasubong man ang pila ka mga miyembro man sang sang mga force multiplier ang magabantay sa dalanon maga-check Action Rex sa mga dokumento kag kung taga diin sila. Plus ang trabaho naman Action Rex sang mga miyembro sang CDRRMO sang siyudad sang Talisay mo ang mag-spray sa mga ruweda o kung sa mag-spray sa mga goma. Gas spray sila? Yes, Action Rex, gas spray sila. Sa diin sunod din kay Jimeno kay ang purpose ang pag-spray inabangod kung halin sa halimbawa sa siyudad sang Bacolod passing through sa main highway Talisay pakatos Talisay Action Rex kunti may mga speed o kung mga dupla ang iban diri kay mga higko kung mag-ante sila dapat magsulod sa Talisay dapat disinfect na ang salakyan paagi sa pag-spray sa mga guma. Isa ini kamando man sang alkalde sang siyudad sang Talisay paagi kay Mayor Nil Lizares. Kung sa diin sunod pagid diri kay Jimeno Action Rex, hindi lang ni mando ni Mayor Lizares kundi mando Action Rex sang hepe o kung ni Provincial Director sang siyudad sa akon sang probinsya sang Negros Occidental. Colonel Romeo Baleros. Yes, Action Rex no kini Colonel Baleros sa din sunod sa iya. Muni ang mas importante nga mas maging hilway pagid pila ka mga pumuluyo sang siyudad. Ako ng mga pumuluyo sang probinsya sang Negros Occidental. Ari ang pahayag ni Major Jimeno. Major? Tiner, border control sa inyong AR, sir. As of now, sir, no, ang reported man to, sir, until April 15, pero dipindi na, sir. At least kami, sir, kami sa Talisay PNP, may objective na kami nga until such time kung saan, sir, ang order sa amon. Imuuna mo na. Actually, sir, ang ato ni checkpoint 24 hours na, sir. 24 hours. Action Rex ang kabahin gid lamang no sang pahayag diri. Major Jimeno sa in 24 hours every day pag pahimuon nga checkpoint Action Rex sa inhugot man nga pagabantayan especially in body temperature sa mga nagasulod sa ila sining lugar. Balita report gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office ang kaaksyon nyo Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:37 ng aton oras. Dagang salamat Aksyon Alvin Graba balita gikan sa aton sining patrol kag sa Nopo reports. Sa mga ka-aksyon ta drama ITC no? Para sa maruluya-luya ng immunity booster ta para mangin mabakod immunity booster ta kinanglan tagid mabakod para malayo kita sa anuman sining balatian may tisi ang kinanglantang at tumaron sina
para sa mga ginaubo, ginakataro, ginasipon dira, alkaline base nga vitamin C. Mighty C ang ngalan sini. Luwas pagid parisanta sang Santon Plus Herbal Capsule, kay ang Santon Plus Herbal Capsule amon siya nagapangtunaw sa bukol-bukol sa kalawasan ta. Hubag, cyst, tumor, kagwaiter, Santon Plus Herbal Capsule mga kakson. Amo nang namit na dra, no? Iparesta sa Mighty C. Duha ka produkto ni Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C. Sarang ninyo mabakal ini sa mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sa nga lugar. Kag mabakal man na online kung di gani pa deliver sa inyo nga puluyan. Pinagi sa www.kalusuganyan.ph kung di gani sa Facebook page sang Kalusuganyan. Sa mga kaaksyon tadra, Malakay Finance Corporation, basi nagakinanglan kamo house and lot, property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Barago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches ang Malakay Finance dara sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, and San Carlos City. Malakay Finance Corporation, yara lang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon, serbisyo kampiyon, Malakay Finance Corporation. Daligid lang, no? Kay lain galing na tumukan niya si ang piyak na tumukan. Malanga pag-monitor kay Nonoy Tajones, kay Joseph Pacifico, dira sa Mayor's Office sa Banuasang San Enrique. Malanga pag-monitor dira, no? Kay Veronica Tilanas, kag Kathleen Tabares, kay Bambi Gomez, kag Carla Selva. Kay Earl James Vocablo, malanga pag-monitor. Kay Earl James Vocablo, nagapamati gid sila subong sa Ninas Rose sa shopping. Oy, kay Toto Aldrin Limaco da, kay Commander-in-Chief niya, may lang pag-monitor dira sa Ninas Rose sa shopping, no? Sige, salamat gid Earl James Vocablo, no? And sa kay Ophelia Garce, may lang pag-monitor watching live from Isabela. Thank you so much, Madam Ophelia Garce. Kay Arceli Tan, ahay kay daw hindi mo man mabasol mga pasayro tungod kay jutay jeep nga gabiyahe. Gani man. Galing ti depende ni sa sitwasyon ta subong mo. Way gitat ni paliwansahan, no? Kay Edith Biasca, may lang pag-monitor. Good afternoon, Action Rex. Discipline gid ang kinanglan sa mga driver sang jeep kag sa tanan nga keep safe everyone watching from Tokyo, Japan. Edith Biasca ang paramiyaw nagikan and panumdom. Anthony Hogos, may lang pag-monitor sa LH, California. Anthony Hogos kag kay Rona Regida Trava. While naka-home quarantine, naga-monitor sa Action BBB. Upod si Tatay Tidida, may lang pag-monitor Madam Rona Regida Traba, no? Kay Antonio Carayday, kay Style Antonio Carayday, may lang pag-monitor si Mungcal Torilla. Kay Ana Marie Blancia, may lang pag-monitor. Good PM Ana Marie Blancia. Kay Maria Zaida Mendoza, wala nga pag-monitor sa Kailans, Chibugan. Okay. Kay May Zaida. Maria Zaida Mendoza, negoro. And Milagros Cesar Alet, may lang nga pag-monitor. Kay Milagros Cesar Alet. Kay Paring Ruel Lanawan Seroma, may lang nga pag-monitor Paring Ruel. Gerald Babaw, good PM lang. Kay Anthony John Savilio Siblano, may lang nga pag-monitor na Savilio family from Barangay Nayawan, Kawayan. Gerald Babaw, Gian Resisio, may lang nga pag-monitor Gian Resisio, no? Kay Tintin Kanhadra sa Siringyak, ginapaksyonan amon nga basura diri sa JG Gonzaga, isa na kabulan wala makuha, halin sa kay Tintin Kanha, no?
Gigi Gonzaga, isa na kabulan, wala makuha ang ila basura. Ay, perte. Kay Mary Jane Jaime, watching from Talisay City. Thank you so much, Mary Jane Jaime. No? Kay Jumari Formentera, kay Jenny Perez dira sa Binalbagan, kay Tens Vergara Sancho, may lang pag-monitor dira sa Banwa sang Moises Padilla, Toto Aldrin Limaco, present man, no? Diana Joy de la Torre, kay Ging Bahalan, Janie Solgon, kay Glory Din de Guzman, kay Amado Ladua Jr. and Jane Morales. May lang pag-monitor Jane Morales, kag sa kay Ayan Ruiz, kay Zion, kag Icy Ruiz. Halin sa kay Jane Morales, ang at taga Barangay Tangob, wala diya bulig nga halin sa barangay. Ara na. Mimar Fernandez Estrelliang, aton sining Vice President sang OTTJ. May lang pag-monitor dira, no? Kag pamilya Estrella naka-home quarantine di sa balay. Ati good. Amo nang mayuda. Jeremy Malupay, Locsin. May lang pag-monitor. Ginikanan ko nga 73 years old na, halong kamuda permi mama nining kaglando Malupay sang Buena Vista Himamaylana. Yos sa kay Glory Din de Guzman, Franklin Tilohio, may lang pag-monitor. Then si Jonel Halyurena, may lang pag-monitor dira sa Isabela. Sa kay Ronnie Kaungon Aloro, no? May lang pag-monitor. Kag sa taga pamilya Aloro sa barangay Yubo La Carlota. Kay Lensky Salas, may lang pag-monitor. Ang nusiko biskan may lockdown, sige bayad. Ay kalain. Ayos, sige. Ang iban sini pakaronan ta naman siguro. Mike Jan Seva, may lang pag-monitor. Happy birthday kay Josel Chope. Ala sala mahagid monitor lang ko dia. Thank you so much Mike Jan Seva, kay Ruel Abrasaldo. Social distancing ni. Ang mga jeepney naga-social distancing, ang tricycle nga 1 inch distancing man. Ay pwede Tahyuna Ruiz Zamar, may lang pag-monitor. Mark Ponce, pamati sila subong nga odto ka Glory Torres Troses nagapanyaga. May la usayan, may lang pag-monitor. May la kay Biloy, kay Inday, kay Gaynaldo, kag Tut Walter. Heaven present man, kag MDRRM all Pulupandan. May lang pag-monitor sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office dira sa Banwasang Pontevedra, Pulupandan. May lang pag-monitor, no? Thank you so much. Kay RG Sol Roofing, may lang pag-monitor. And Christian Monterde, Alex Sayap, may lang pag-monitor. Kag sa pamilya Payas, kag si Commander-in-Chief ko ari lang sa balay, kag Mama Alma Rimada. Ayos, dagang salamat Axel, say up. Grabe ngalan mo subong, no? Paring Alex. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:47 ang aton oras. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. COVID-19 is an infectious disease caused by a new coronavirus introduced to humans for the first time. It is spread from person to person, mainly through the droplets produced when an infected person speaks, coughs, or sneezes. These droplets can land in the mouths or noses of people who are nearby. These droplets are too heavy to travel far in the air. They only travel approximately 1 meter and quickly settle on surfaces. This is the reason person-to-person spread is happening mainly between close contacts. The exact time that the virus can survive on surfaces is not yet known. So it is wise to clean surfaces regularly, particularly in the vicinity of people infected with COVID-19. Hands touch many surfaces, which can be contaminated with the virus. You should therefore avoid touching your eyes, nose, or mouth,
since contaminated hands can transfer the virus from the surface to yourself. When coughing or sneezing, cover your mouth and nose with the bend of your elbow or use a disposable tissue. If a tissue is used, discard it immediately into a closed bin. The most effective way to prevent the spread of the new coronavirus is to clean your hands frequently with an alcohol-based hand rub or soap and water. This will eliminate the virus if it is on your hands. Stay healthy and prevent the spread of COVID-19. Baystate Health wants you to stay safe and healthy during the COVID-19 outbreak. If you are experiencing fever and cough, please call ahead to your doctor's office instead of arriving in person. To protect yourself and control the spread of the virus, avoid close contact with those who are sick. Wash your hands often with soap and water for at least 20 seconds. Avoid touching your eyes, nose, and mouth. Cover your mouth and nose when you cough and sneeze, and stay home when sick. This message is brought to you by Baystate Health. Baystate Health wants you to stay safe and healthy during the COVID-19 outbreak. If you are experiencing fever and cough, please call ahead to your doctor's office instead of arriving in person. To protect yourself and control the spread of the virus, avoid close contact with those who are sick. Wash your hands often with soap and water for at least 20 seconds. Avoid touching your eyes, nose, and mouth. Cover your mouth and nose when you cough and sneeze, and stay home when sick. This message is brought to you by Baystate Health. Here are the top 10 things you can do if you think you might have coronavirus or COVID-19. 1. Stay home. 2. Monitor your symptoms carefully. If they worsen, call your healthcare provider. 3. Rest and stay hydrated. 4. If you have a medical appointment, call ahead and let them know you may have COVID-19. 5. If your symptoms are severe, call 911. 6. Cover your cough and sneezes. 7. Wash your hands often. 8. Stay away from others in your home. Use a separate bathroom. 9. Avoid sharing personal items. And 10. Clean all surfaces that are touched often. For more information on COVID-19, visit cdc.gov/COVID-19. Let's take care of ourselves and each other. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed
and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagamit ang mga aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Oratsi.
Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:58. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:59 ang aton oras. Sige, daligi lang kay Katuan Tanay si Barangay Kapitan Babasan sang Barangay 4. Angot sa sining problema sa barangay man nga ti daw nagakadto pa kuno sa police stations. I don't know kung nanong masabat di Kapitan Snake kay kahapon na interview kag napalayag dire ang tingog mismo sang hepe sang Police Station 2. We have Barangay Kapitan Babasan sang Barangay 4. Kap, mayong udto, mayong hapon si Action Rex, Action Radio. Mayong hapon man, sir. Oh, si Action Rex na yan. O, koresinan lang sa Barangay 3, kuya. Barangay 3. Barangay 3 gali ka? Barangay 4 maning nabutang di sa akon di. Sige, Kap, kahapon nagpalayag si Chief Inspector si Major Gabana diri sa aton sining program nga daw problema siya kay ang mga pangbarangay kuno nga di ko tundo gina-refer pa sa station to, Kapitan. Sa Action Rex, no? Oo. Okay. No, hindi makugani nga pati kay padangat kita kada ko wisi-wisi mga mga problema kasi mayuhay makamina. Pero sa mga pangaligan ito do pakuan man lang to problema. So pag kung kami gani kuan reklamo sila gani kakuan di na regular lang dinamon sa barangay. Sige reklamo ka pulo yung namon kuya. Teke, may ang aligasyon nga may nagpalapit sa pulis nga ang kaso referable sa barangay kay ang hambal kuno sang tagreklamo nga daw way man ginaatipan sang barangay. Anong mapalayag mo ni Kapitan man? Kami kung makilala ibigay ang tao nga nagkwalsiya para doon sa barangay wala makudasing pamuluyo ko hatod ang hindi koperasyonan, no? Gani man. Pero may aranda kaso nga amo nabi do why kamo ginrespetar sa barangay? Sa akon lang nga na balaan ato ang ginaligari nga iban may kabutuan to. Dapat ikuan pero kasi sa pamilya nga nag-away ko no o kinagwa ko to kay na siyang kuana sobrang na bala kada dito ng mga pamilya ganin nag-lock na kay wala na sa kabalusing store na sagin pa preso ko na gani ang akong tuyo kung ma-present sang blanca makuha sa pulis pero daw wala na ba natin may ginaglupan kasi bangag mo kahit may pagtutong doon ka pulis hindi na stop ang policing sa mga utod kaya daw yat na mas na doon ka mga utod ay pasid lang magtulog sila kag-bunon bala Kumato na galing sa Ginikanan, nagtawag ang Ginikanan sa ako na to sa Manila na ipapreso na lang. Oo, siya Ginikanan yan, nag-advise na sa ako. Kapila na kami na magkagto sa instituto, alin pa na kay Juan, kay... Ang ginbuslan niya? Inspector Villarias, kay Inspector Istupa,
Siguro ipapito ko gid na. Okay, kana mo pumayam ba talagang makasuyok bala ka kwan kini criminal instinct bala daw. Di ba yung matay na kadtuan kundi natap na. Pero ining ang curfew for minors na implement yung manadas barangay? Kamo mismo galibot man kamo na? Ang makagawad yan namon makagawad namon na daw na dismaya mamlasing pangambal ito yabla kaya hindi ka maturan. Amo niya matanod hindi na sila nga pa-adjot yun namon gabi daw ginalit fairness ang subong gabi-gabi na. Kaya sa nila bala ang mga computer, naglibugan ng ulo. Kung istorya na namon, sigaligan, pagbadak namon. Pero may nag-open pa gyapon nga computeran ninyo da? Ha? May nag-open gyapon? Hindi kayo malaboy ng computeran, may resolution na sa namon, no? Asa lang alas 10. Higin, gusto ganin namon siya, siya ko siya namon matapna na, pagkatalikod lang, abrihan naman nila. Ang namin sinaguro siya, kung anong masadyos mo da, ang mga kwantang, nung ma-prevent man na sila. Nag-advise man sa ganun sila legal pagnadak namon nga ipakuan din sa city council. Pero kung sa city council, maubra gid lagi para magkalakwa na. Kaya bis ka na kung ganyan mo na ako, hindi programa, hindi po yaktitan mo damo nagreklamo si mga kuana, si mga komputeran. Kaya ko siya, kay tungod ng amon din lang ang barangay, siya do squatter, pati lukuron ka lang nila, kay tigil na daw mo lang ilang livelihood, pagod ako na kasi lang nakagiyan na ang nakunta ko. So meaning ginakantuan nyo gid man ng mga computeran nga sige open, pero pag talikod ninyo, abrihan naman nila? Oo, open na, na po, open ang kuha na. Kasi kung isa lang, hindi na po tuliso ko na natin, kamudlay na makapatupa ka. Gani man. Oo. Amuning budlay gid sa tanan, no? Anyways, may mga kabudlay man ang aligasyon pagin sang pila ka tagreklamo nga permi ka lang kuno ga inom kapitan? Pato-pato na ako sa ganing kakuan sa akon, no? Yan na yan sir ka ba na din, di ba ko gay pati nga ako nang iyapag ka pulis. May mga ginduyan to sa ako, no mo misalikuan ko nga ako na record ko. Kasi nagkuan to sa, may nag-text ako, damo gatawag, wala ko kakuan simo, wala actual Rex. Pag puli ko natigil ang tao, hindi ko wala ko dita mo. Nagtawagan ko pa sa ganit. Kamahin mo lang sitwan na sige ka, tawagan na ita buligay ka da. Pagkakuan ko sila, nagtawa ko sitwan ko, may siya pa na bala, may mga indilig siya mo, ang mga gawad ko, galahin, hindi ka daw na lumural kami sa pinangambal niya. Amo na lang ni siguro kay magbinuligay subong at tiyempo, binuligay na lang dapat nimo. Kag ang mga pumuluyo daw dapat mag-cooperar man na sa area mo kay kabudlay ka tama sang sitwasyon. Anyways, sa imo kap na nung imo mapanugyan kag nung mapaalimton mo ni sa mga kapulisan ta dira daw na dismayaman sa imo ni nga ginahimo kuno dra sa barangay 3 ho. Sir, subong sir daw na sa matutuod, gid man, no? Nagreklamo sa ako nila, ako sa barangay, sa mga kagawad ko. May ito po tagiya si makumputiran, no? Ray lang kay Sir Gabana, damo sa pamuluyo, no? Gakon gani sakon na petisyonan siya, pero hindi na anay, no? So, hindi mo siya sa ako, no? No? Ay, pananayan namon. No? May siya na po, lang tani siya, bala, daw ko iti ngay para grubin, hindi gusto rin anay man kami. Ang barangay Tinaguro, subiran ta kasir, ang barangay Tinaguro kapag yung contribution o kung assistant para pang gasolina kada bulan, no supported yung tayo sa mga pulis ta? Ang napta ko na nga pulis pagkapitan ko, siyempre yan ko sa tawgan nyo, may relasyon namon, si Cristofa to, may relasyon namon, professional din tayo. Ang siya, resero sa matutuod lang, istorya ko naman siya, ang amon gani abka kwa nila, di pa pirma, nagpapirma, nga mapetisyon gani kami na siya, na hindi ka sa pagpanon, ako pa na yan nagambal, tistingan tayo sa anay, kung mayo man siya. So, na proteksyon mo gani, siya sa reklamo sa amon, na ginapang kuot ang bulsa ka pulis, kumasik pulis niya, ay ba nakatruma na? May aragan ni Sir siya, ginatudlo ka, siya mo. Ano lang lang yung taga na pensyon? Kinabuligan na sa ganin, hindi na maglabot. Diyan ka sa dalang kamon dito.
Anyways, ako nagpakigangot lang ka para nga matagan ka man tinion nga makasabat sa aligasyon sining hepe nga ginpadangat man sa iya kag based sa personal nga paglibot kag paghibalo dra ni Major Gabana sa area mo dra, no? Anyways, ang aton diri nga kung anong masunod na diri nga tikang tungod nga gakinagual patasubong sa COVID-19 nga ini nga isyu mo paning katabo sa palibot ha. Basi may inugpalimton ka lang kap finally sa mga kasimaryo ta dira sa Barangay 3. Sa Barangay 3, no, una ko nga kwansin, no, sa COVID ni bala, no, halo sa Daglaw, ginakuan ko ni Sinyo, no, ay daw, amo ginusubong alarma sa kag-aton gini nga halungan, no, nga hindi man sa mabiktima, no. Kamo, kabalo naman kamo, adlaw, ginapamonitor ko man sa mga distribulyo, kami mga barangay opisyal, no, mag-kopirar lang ta, no. Ako na kay Sir Gabana, no, di mo ko tani gusto magamon ni galagay daw nalumural man ko kag makagawad ko para sa pamilya ko, no. Tani bala Sir daw call ko lang sa imo, mayuhay man ta, no. Hindi na kita tawag mo kumakuan man ko, naglibugan ng ulo ko. Maging dala mo gid sa radyo kag kung may magreklamo tani sa imo, kuno man sino na siya. Kaya ako pinsa man sa imo, dili pinsa man ko sa kapulisan, di ko yung gusto mag-away pulis kag barangay opisyal mo. Sige, Kapitan Bob, thank you gid sa information kag tinion mo man nga ginhatag diri sa Action Radio. Ang aton lang diri once and for all tanan magmayuhay lang bla kag kunang kausa ta partis COVID-19 tinloan tay ni ang operation sang kompyuteran i-follow nato na kag pwede man sila gani ka dakop sinimo, pwede man sila gani ka operate sina sa imo sini nga barangay. Salamat gid Kap Bob. Nadula si Kap Bob, nautod siya siguro. Dali gid lang kay gakautod ang aton sining linya mo. Dali gid lang si Kapitan Babasan Kap. Thank you gid Kap, salamat gid. Sir, ari ko. Salamat gid sa tiyempo mo ginatag diri sa Action Radio. Salamat gid kabayon tanga hindi na maglalawig pa. Ang problema ninyo istoryahan tanadra. Hindi kaso sir sa ako nang wala kaso sa ako. Walang mo. No? Galing si Balako siya siya. Kuno bra, na man niya. Public ko siya. Kaya lang, no? Sige. Sige, Kap. Salamat, gid ha. Thank you, gid. Sige, sir. Salamat, gid, sir. Salamat, gid. Mayong hapon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Si Kapitan Bob Asan sang Barangay 3 diri sa syudad sa Bacolod ginsabat katong aligasyon man sang hepe sang Police Station 2 nga daw something insert why gid performance ang kapitan sang Barangay 3 pero tiging klaro sang kapitan nga nagapatigayon man sa sang iya sining nga obligasyon kagin pangindualay man tong mga aligasyon nga daw nakainom kag nakainom adlaw-adlaw daw mo blasinaw. Sige kantuan tayo balita reaksyon Eric Magbandwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kangtanan sa BCPO padayon nga regabulig sa CHO sa City Health Office. Monitor sa mga personang nakadtuan sang positibo nga COVID-19 diri sa syudad sang Bacolod. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eric Magbandwa. Aksyon Eric! At least doon naklaro na to. Naklaro na to. Nakasabat naman si Kapitan na Babasan. Importante nga pasabat naman ang concern, no? Importante hindi lang maglain bot siya. Oh yes, kagang importante tayo. Hindi kita niya magdulat at kakbula, pwede mo lang nakatuan niya si Major Gabana. Oh yes, correct. Ay kasadya tana, no? Huwag na problema to sa COVID, pero nag-pinuisay pa siya, no? Hindi na magproblema. Problemahan taling isa ho, COVID-19 lang kagwila po tayo problema, ito yung 3 bulan. Ayo di purma. Dunod dala sa pao. Dala na sang COVID, no? Dala sa COVID ni Guroy. Inalo ka mga COVID kasundir si mo man, itungod siya ni, no? 3 bulan ba? Wow, 3 months, oh. Grabe, no? Kung si SMT, hugtan natin sinipa.
Ang problema kung wala na ihugot mo lang. Ang paha mo ba daw medyo paltik pa? Medyo hugot na. Hindi, medyo paltik ang paha mo. At tila pagi sa wagwag puroy mo, no? Gusto sang guwatan ni kali kaya pa man si manager, kung wala si manager, man si aksyon ka. Ayo di purma. Kalawig, no? Baho, daw hindi ako maghambal do na hurt ko. Ang nagatubang sa ako dito, gayuhong, pulo kalas ay sa gihom niya. Daw gina-arikis ko. Ayo, o doon ka panumdong mo na lang sa mga, sa mga palabutol, buso na sulong umulan, tani, no? Abang po. Bao 3 months, bao April, Mayo, Hunyo ba? Bao, hindi na pag-isipa. Ayo di purma. Hindi ka dug. Dapat na nila pagbugtaw to, boss, tapos sa 3 ka bulan, no? Oo, dapat tani. Pagkasugo naman kita sa pagtupa, no? Ano anos lang niya man? Ano na? Dalaguros ang COVID na. Ayo di purma. Malang pag-monitor kay Ricky Chan Bilbao. Kagay misis siya dara sa Camilot Subdivision. Malang pag-monitor paring Ricky Chan Bilbao. Okay. Wag kita okay. Ara, walang ko. Ano man yan? Ano man yung pangabuhi nga ito ni Mato? Nag-COVID-19 dapat may mga assistance, no? Oo, dapat, no? Oo, tisubong, ikipagin mo duluan assistance. Ayo. Ang ginasaligan mo daw, why na, no? Why na? Well, anyway, temporaryo mo na. Galing ka mo na, galing lawig lang. Kung isa lang kabulan, okay pa tani. Okay pa na, no? Pero 3 kabulan. Oh. Sige lang. That's life, ano mo na, no? Okay man na kung ang 3 kabulan, i-advance siya. Ayo di purma. Tingi assistance niyo. Assistance, i-suggest Alam mo ka, why kita assistance, sir, no? Kay, ang tawag mga COVID assistance, no? COVID-19 assistance, no? Sa imong mga mga men, no? Subong ginakadlaw talang ni. Oo, pero sakit gini. Dason nga bulan, why na? Why na? Hasta sa Hunyo ba? Bukas pa klase. May lang magbukas ang klase Agosto, kaya okay lang. Ay, tuhod, no? Oo. Puti mag-Hunyo ang bukas. Hunyo man sa... Kalawig-lawig man ba? Kalain. Ayo di purma. Sino nang masaligantos ni man? Si Action Alvin si RG Sol na lang guro Ate are. Si RG Sol. Si RG Sol. Paring John. Paring John. May advance kami na pare-rex sa 3 bulan. Ang 3 ka bulan. Oo, mayong guwa sa top mo. Abi, one time na, be. Ma-request kami ni Pare-Rex na na, be. Ang 3 ka bulan, ka problema, be. Ikaw, gini pa rin dyan magkasolusyon sini, no? Siya, gini. Lupat ang imo dira ka mga top nga lagko ka lagpat, no? Siya, gini. Ikaw, gina pa rin dyan, no? Kontak ka namin ni Pare-Rex. Ari lang kami diya. Ay, number ba kami ni Pare-John sa imo, Oo. So, ikaw, gina makasabat sa problema na mo ni Pare-Rex, no? Kagkay Kapitan Chad Feriada, kagkay Kagawad Jofred, Oh, yeah. May lang pag-monitor da. Correct. Sa Barangay Robles. Kapay pa nga, hindi siya matapikan COVID, no? Ayo di purma. Sila gadi ka pa nagtag to mga pagkaon to. Mayo lang tagtagan na ito, Wow, ka pa nagtag to sila mga pagkaon to sa ilang nasakupan to sa Barangay Robles. Very good na nga move, no? Sa barangay official, no? Sa barangay Robles, Lakas Tiviana, no? Sa tunditan ni mawasli ka mo. Ayo di purma. Sabi, may mga contact numbers pa kami sa inyo, ano? Maluoy mo. Ayo, 3 ka bulan. Sige gid. Sige gid, duweta may imos ni, no? Di ma-adjust kita na sini, no? Okay. Sige, dito na sa tamalita kay boss naman, may simpo man ta boss, no? Oo, gani. Tama ya, ang pa-Council Police Office karon gin-pa-activate na liwat ni Colonel Henry Viñas ang sining intelligence unit sa Bacoor City Police Office pagi sa intelligence community nga mabuligan ang ato sining mga taga City Health Office para nga ma-backtrack kag trace ining mga tawo nga ginpamasyaran gikatuan
gibisitahan ni COVID patient 1 nga nangin positibo sa coronavirus disease Action Rex. So no, sa Capacoro City Director Police Colonel Henry Miñas ng City Health Office, amo ni bali ang nagapanguna sa sining pag-usisa sang mga pag-trace contact sang mga ginkatuan sining pasyente para kabisan paano ma-istorya, pero amo nang report kada may mga ara nga nagikatuan sila kada medyo uncooperative kung ang observation pa sa aton sining kapulisan. That's why ngati ang iban pagidiri nga mga tao nga nagikatuan sa sining nangin positibo sa COVID-19 Action Rex nga taga Bacolod, amo ni karon ang nangin priority ni Peñas pagi sa bulig sa intelligence community, hopefully nga ma-trace pagid ini ang iban pa nga ginkatuan nga lugar kag pamasaran nga persona sa sining COVID patient 1 nga nangin positibo sa COVID-19 nga taga syudad sang Bacolod. Yari si Peñas sa interview sang Aksyon Radio. Intel nato sa mga operatiba manduan nga mag-coordinate sa DOH para matrace natin kung sino ang nalinggol o na-contact sining personality. Pero ang information, expertise nila mga intelligence personnel para mag-gather sa information kung sino. Pero ang disposition sila for handling na later on na DOH. So ma-handling DOH ang mag-gather information nga matrace ini sila nga to Intel operatives? Yes sir. Mas damos ang network intelligence community kumpara sa DOH. May ka-timetable sa kinatang siya, sir, nga matrace ni tanan ang sa taga-Intel ta? Sa timetable, mapresyo ka, malamu-alam. So, ang wala ko na consistent and may din ni trabaho. Kooperasyon. Hindi masulbad niya ang problema kung hindi kita mag-cooperate. So, amo lang gina, as much as possible, limit your travel, limit the movement, and hindi kita makakipag-contact or mingle. Even mga parente natin for now. Amo lang gina, distance yourself kung pwede magpaimuyo na lang din. Pero ang ginagawa gina, ang kooperasyon lang din. Aksyon si Bacolod City Director Police Colonel Henry Biñas sa interview sa Aksyon Radio. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbano nag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Matapos ang balita ni Aksyon Eric at duwan taring balita ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Ini may kangtanan sa mga POMs blahong gina-quarantine sa Mambukal. Wala sang nabatyagan nga sintomas ang COVID-19. 23 ka mga POI sa Negros Occidental nakagwa na sa ospital. Yari ang kaudan sa report ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Rex, ang sitwasyon sa bangsang mga sinton sa tarang ka mga persons under monitoring kon na POI ara nakapaydalom sa pag-quarantine sa Mambukal Summer Resort. In palayag sa mga aga ni Governor Eugenio Jose Abong Lacson nga wala sang report nga nabaton nga ini sila ang nagabatsyag sang anuman nga sintomas ang saning coronavirus disease at 2019 kon COVID-19. Tugin klaro sang gobernador nga kinahanglan gid nila nga tapuson ang 14 kadlaw nga mandatory quarantine. Laban-laban nga mauna-una siguro yadtong mga taga ang mga Negrosanon nga halin sa Batangas. Ito pala nga sa Batangas na quarantine na sila plus ginpadayon sa bahin sang Aklan. Pag-abot nila diri amuning tapuson na nila ang 14 dias. 24 naman nga halin niya sa bahin sang Aklan Pampanga. Laban-laban nga ginasa nga pag-umpisa isip sang 14 dias mo ang adlaw nga pag-abot Manila sa bahin sang syudad sang Bacolod. So, ang sitwasyon hambal ni Lacson, ang pagdulong sang pagkaon sa sining mga POM, ang pagkaon may isa ka daw tent o kon canopy nga pahamtang sa sulod sang compound sang Mambukal na ginabilin ang pagkaon sa sining mga POMs. Tatlo gini pamahaw, paniaga kag paniapon. Nabilin dira kag tawgan lang ini mga POM para kadtuon nila nga pick upon kon kwaon ini. Sa ay sang katabo nga pag-iistoryahanay POM kag sa mga nagadulong sa pagkaon sa sulod sang Mambukal Summer kon Mountain Resort. Ang record nga ginpresentar sa bong aga ni
Governor Lacson as of March 22 sa reon kahapon nga adlaw koordinihalin sa Provincial Health Office ang Negros Occidental may ara sang 29 ka mga PUIs sa 29 23 diri action rex ang discharge o kung nakagawa ng hospital. So good news ani kay nakayo-ayo ila sa dinga kahimtangan. Ang anom admitted labang kalabanan ara sa bahin Santa Teresita Antony Provincial Hospital. Ginakumpara kayo no sisa pasantulid sa anom ka mga PUIs na nakip na dali nga itong nagtaliwan bla sa bahin sa San Carlos Doctors Hospital. Why pa ito mahibaluan? Narong resulta sa swab specimen inpadala sa bahin sa RITM sa ito napatay nga 74 anyos nga persona. Yari si Governor Bong Lacson. We're doing our best to provide them with their basic necessities, and so they have 3 meals a day. I understand they still have a week's time, no, before we can determine if they can be released or not. No? If they maintain their present health condition, I see no problem. But I see no problem in the release of these neglences. No report about having flu-like symptoms. We must remember these are not health workers, no, that we have in Mambukan. The instructions was very clear to put the food under the tent, and then our guests there will just come and get it. They are not supposed to even approach our guests, okay? But just remember, our guests are PUMs. Not one of them showed any signs of flu-like symptoms, no? Even if you had to approach them, a face mask would have been sufficient. But because they wanted to dress themselves up like that, there was really no need for that, because there was no time where they allowed to even approach. No? Just to take for necessary precaution, they were not allowed to approach our guests, even though these are just PUM. Ang ka-action yung gikan sa Kapitolyo Action Marlon Herboya o nasa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Pinaka-latest subong angot sa COVID-19, ho? Nagdangat na sa 396 ang may COVID-19, samtang nagdangat man sa 33. Pertino? 33 nang nagkalamatay, kag 18 diri ang fully amat-amat nang naka-recover, no? Subo-subo ni kay gasaka ang hilanat parte sa COVID-19. Santon Plus Herbal Coffee Mix kag Santon Plus Herbal Soap mga kakson. Amuning nami di. Kay kung maka-coffee ka, gapa-relax paminsaron mo, wala nagakurog-kurog ang imo sining lawas. Kag hindi acidic, Santon Plus Herbal Coffee Mix, ang coffee sang bugos nga barkada kag bugos nga pamilya. Isa pagid Santon Plus Herbal Soap, pampakinis ang kutis, pampaputi, pangkakas ang punggod, wrinkles, pikas-pikas sa guya, kag baho sa ilok ng itom nga ilok, papution nga sini. Santon Plus Herbal Soap mga kakson, kag Santon Plus Herbal Coffee Mix sarang mabakal sa masuki ninyo nga mga butika, parmasyaw kung drugstore sa inyo sining nga lugar, kag sarang man mabakal ina online paagi sa kung di ganin mapadeliver kamo sa inyo tagsa kapwa puluyandra sa www.kalusuganyan.ph, kung di ganin sa Facebook page sang Kalusuganyan. Kadtuan tanay balita gikan sa aton sining nga mga out of town reporters. Sunahon tang balita gikan sa siyudad sang San Carlos, wanted person dakop sa San Carlos City PNP. Plus sining update sa COVID-19, we have Action Stephen Presquito. Alright, yes, Section Rex, sa karon ang sitwasyon diri sa siyudad sa San Carlos nagpadayon ang ining aton nga pag-monitor sa COVID-19. Nga sabihin karon halos diri sa siyudad sa San Carlos nagpuntat na ang kalabanan, no, ilabi na sa mga malls, nga sabihin karon supermarket na gid lamang kag ining mga pharmacies ang nag-operate, no. Kay when it comes sa mga
ining mga food court wala na, closed na gid na totally. And some of the private nga mga negosyo kalabanan last day karon kag ang iban pagid nilabi na sa public market nga kalabanan gid sa mga negosyante apektado gid sa sining natabo nga pandemic naton nga COVID-19. So sa karon so far wala pa man sa gihapon may nakuhaan or isa ka pasyente nga nangin na biktima sang COVID-19. Sa karon apang ini mga PUM kag BUI continue sa gihapon nga pag-monitor sang aton nga taga Department of Health sunod pa sa kay aton nga City Health Officer Sir Arnel Lawrence Portuguese nga continue sa monitor kag ang padayon man sa gihapon ang pagbutang sa mga checkpoints sang aton nga mga upod sang aton mga barangay health workers o kun BHW nga nagabulig sa aton kapulisan sa padayon sa monitor kag sa pagbantay sa tanan nga mga entry and exit points diri sa syudad sa San Carlos. So sa karon ang aton nga mga pumuloy diri aware kag mismo ang aton mayor gid mismo nagapanguna sa kadto kag paglibot sa bilog na syudad para lang gid matan-aw kag makita nga ang ining nga mga ang residente karon nga magpati o magtuman gid sang ining mga executive orders kag ginpagwa sang aton local government kag sang aton national government ni Presidente Duterte. So karon so far makita naton nga halos mga pedicab drivers, tricycle drivers due na lamang gid ang nagapamasada. So amoy na karon ang update naton na next diri sa aton cover up sa COVID-19 diri sa syudad sa San Carlos. Kag sa dugang naton nga balita, isa ka wanted person ang arestado sa San Carlos sa PNP nga ginpatigayon ini kahapon nga adlaw mga alauna dira mismo sa may Don Salvador Benedicto o may barangay magazine no. Don Salvador Benedicto. Ang suspetsado ginkilala ini nga si Jimboy Padilla E. Alisna nga may charge ini sa offense nga violation of Section 28 Article 5 of RA 9 number 10591 o criminal case number RTC-18-7174 with bail recommended fixed 100,000 pesos kag ang violation of Section 3 of Republic Act number 9516 o kon high explosives nga may criminal case number ini nga RTC-18-7176 no bail recommended. Hindi ini siya makapiyansa sa temporaryong kilwayan kag in-issue kag impirmahan ni Honorable Estefanio S. Libunaw Jr., presiding judge ng RTC Branch 57 dated June 24, 2019 sa San Carlos City, Negros Occidental. Kag ang violation of Section 28B in relation to Article 5 of RA 10591 na may criminal case number ini RTC-18-7175 nga no bail recommended man ini kag in-issue kag impirmahan ni Honorable Amay Alabado Avellano, pairing judge RTC Branch 57 dated December 19, 2018 San Carlos City, Negros Occidental. Sa karon ining arestado nga persona ari sa posisyon sa San Carlos PNP para sa pagpangatubang sa sining kaso. Ang mga kapulisan nga patigayos sini pag-aresto sa sining nga persona amo sa pagpanguna ni Police Major Mark Angelo Pionco, ang OIC sa San Carlos sa PNP. Amo na may Action Rex, una sa balita, una sa aksyon, ini sa aksyon Stephen Fresquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Stephen Fresquito, balita gikan sa San Carlos City. Daw hindi gid mahilot ang aton sinayurasan na Santon Plus Herbal Oil, mga kaaksyon para sa mga athletes na dira sakit ng lawas, ang tuhod, ang balikawang kagang likod. Banyo Santa lang na i-massage lang portion nga nagasakit, tapos Banyo Santa sang Santon Plus Herbal Oil, no? Santon Plus Herbal Oil mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sa nga lugar, kag mabakal man na online kag pagpa-deliver sa inyo nga puluyan pinagi sa www.kalusuganyan.ph kundi gani sa Facebook page sang Kalusuganyan. Ang report ni Aksyon Percival Villamor, Nonoy de la Cruz, Roger Gotib, Aksyon Tomon Forte, pakaronan tang na mga ihos kay daw hindi gid magwantaho, daw pikitigid ta sa Orasanta.
Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balik. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Madasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo.
Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay nga pamaagi aron protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Banat, Buliki. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, 1:38 na atong oras. Siya rin ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement, Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig limpyo pabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa aton sining lawas. Anong epekto sa Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Para sa dugang sining kasayuran, magpakigangot lang or mag-text kay Doc Crespin Hico sa cell number 0910-1264595 kag mabakal ini sa mga masunod nga mga farmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar, like dira sa Eden Pharmacy sa Central Market, Farmasya Juarez sa Rizal Street, Farmasya Edcaro sa Lacson Street, GDN Pharmacy sa Barangay Bata, Bacolod City. Evergreen Herbal Capsule. Alang-alang na to sa tiyempo, sining bahin mapag-goodbye na kita-kits kita buwasa sa isa naman kidisyon sa Aksyon BBB. Salamat gid mga kaaksyon namon sa kanginan. Standby na sa This Is My Life, higa sunod sa dili ginawang malugay upod kay Aksyon Walma Sugaton. Ako naman ang inyo kaaksyon sa kanginan, Aksyon Rex Kantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.